Inoras ang ginhulat sang minority senator sa Senado apang wala nagsugod ang sesyon kahapon sang hapon matapos nga wala sang bisan isa halin sa majority bloc nga nagsipot dito sa session hall. Alas 5 sa hapon kunta ni magasugod ang sesyon apang 10 minutos antes sina ginpahuni na ang Senate quorum bell nga amo ang tradisyonal nga signal agud nga tawgo na ang mga senador. Duha ka oras man nga naghuni ang mga signal bangod 11 lang ang mga senador sa plenaryo bisan nga yara na ang choir kag iban pa nila nga mga bisita. Pasado alas 3 sang gindakop sa estrada kahapon sang hapon kag lakip sa nag-upod amo mismo si Senate President Alan Peter Cayetano. Sa press ko na estrada yara si Senator Rodante Marcoleta, si Senator Amy Marcos kag ang magutod nga Senator Camille Villar kag Mark Villar. Wala sang bisan isa halin sa mayorya nga nagpatag kun naa nga absent sila. Sang 20 minutos na makaligad sa alas 6 ng gabi, nag-post na ang Senate President nga nagahangkat sa minority senators nga tugutan nga mangin malinong ang Senado kasunod sang pag-aresto kay Estrada. Wala gin mentionar ni Cayetano nga boycott ang iabot silingon apang ginhangkat sini ang minority nga magbiya sa session hall. Pagkatapos sini may iban sa minority senators nga nagwa na sa plenary hall kag nagkadto sa lounge. Sang alas 7 na sa gabi, nagpa-picture ang minority sa restroom kung sariin ginpalakpakan sila sa mga tao dito sa gallery. Bangod yara man gihapon ang choir nga amo ang nakaschedule nga magkanta sang lupang hinirang, gintugutan sila nga magkanta sang mga national anthem, ginupdan sang minority senators, amo man sang media kag sang Senate staff. Sunod naman kay Senator Mig Zubiri, ini ang unang ation nga dululungan nga nag-absent ang majority. Nagakatabo lamang ini sunod sa iya kung may force majeure o kung kalamidad kung sa diin hindi makakadto ang mga senador sa Senate Hall. Uwi na kayo, sir? Uwi na po kayo? Walang presiding officer. Pwede ba yan? Sir, first time po ba ito? First First time nangyari to. Usually bagyo, baha. First time nangyari na walang presiding officer. Paano ito sa inyo? Anong hawak sa inyo, sir? Well, just we only saw to social media. Yari naman si Senator Erwin Tulfo nga naga-question sa gina-raise ang majority nga independence sang Senado kaangot sa natabo kahapon sang hapon. I heard and I think the reason why they did show up in support of Jinggoy Estrada. And the sinasabi ni Senator Cayetano, independence, independence. Hindi naman kami under sa executive, hindi na under sa amin executive. I mean, we're not under the executive, we're not over the executive, di ba? I mean, sinasabi reason why they didn't show us because parang mga nangyari, mga sunod-sunod, huli kay Jinggoy, parang they're supporting the man. The ombudsman's just doing his job. So I don't know. Do you consider this as a boycott ng majority the session? I don't know if it's a boycott or whatever they want to call. Sana mahiya naman sila. Samtang nasubuan naman si Senator J.V. Ejercito sa natabo sa iautot nga si Senator Jinggoy Estrada apang ginapanindugan sini nga bilang isa ka public servant nagapati siya nga dapat nga sundon ang lahi agod nga mahibaluan ang bugos nga kamatuoran kag agod nga magpangibabaw ang hustisya. Alam mo, sa totoo lang, sabi ko, tinatanaw ko dahil akong kapag-anak kapatid ko. Kaya lang, bilang kapatid, bilang kasama, nalulungkot ako sa nangyayari. Siyempre sa kanya pamilya. Pero sabi ko nga, bilang lingkod bayan, ay kailangan hayaan natin umusad ang batas, no? Kailangan malaman ang buong katotohanan at yung manaig ang hustisya. That's the bottom line, no? Mahirap timbangin, pero siyempre may pananagutan din ako dahil ako yung halal ng taong bayan. Kaya siyempre, kailangan hayaan natin ang batas na umusad. Si Senator J.V. Ejercito utod ni Senator Jinggoy Estrada.